May angot gid man bala ini sa eleksyon politika. Ulit sa Police Captain Ryan Villasario, hipe sang Hinigaran PNP. Sir, may agasimo. Hello sir, good morning sir. Yes, si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Captain, salamat gid sa time, no? Ma-update lang ko sa imo. Ano ang latest investigation ta? May natumod na tablang responsable atong mga alleged, no? Mga armado nga tao nga nagsulod sa duha ka barangay Kagawan ni sa barangay 1 nga kuno tugin pangwa tong mga cellphone nila kay way makuha nga kwarta. Yes sir, no, as of now, no, unidentified pagid ang aton na aton mga suspect. Mm-hmm. Pero may latest kami nga nakuha naton sang CCTV footage ang mga ginagamit nilang vehicle. Okay. Pero indeed na confirm nga may ara gid man sang salakyan nga nagsulod da ka matuod gyud man ni ang alegasyon sang duha ka barangay Kagawad. Actually, oo, man nato dapat nakapablatter naman ang mga barangay Kagawad. Amo na ang ila complaint nga ginapangitaan sila sang election money sa mga armado nga mga suspect naton. Uy. So bangod sini nga insidente, sir, nanong epekto sini sa sitwasyon sa eleksyon da sa Hinigaran? As of now, no, hindi nato na mahambal nga ito sa election related since that wala ta ebidensya nga election related. So as of now, ang clear nga nato ng motibo sang mga suspect naton is kuhaon nila ang ginaaligar nila nga election money. So meaning it is purely robbery ang nila motibo nila. Okay. Pero kay since ka may dugin pang dala to mga cellphone sang sining duha ka mga barangay Kagawad, lakip ng membro sang pamilya nila, may atubangon gini sila sir nga kaso, kung matumod sila kung sino? Yes sir, pinaka is robbery hold up ang nila. Grabe. Ang ila complaint kon kung kaso nga to bangon kon mabala na to ng ila identity. Aha. Pero why sa mga daw private army, private armed group nga ra sa Hinigaran, sir? As of now, no, sa base naman sa mga intelligence naton kag sa diri wala gyud na sang mga amo na nga mga persona sang Hinigaran. Okay. So sa mga pumuluyo dira anong assurance naton sa palabuton nga May 9 election, mga pagpanghanda ta kag ang seguridad dira sa publiko, sir, anong assurance ta sa Hinigaran PNP? So ang ginahimo naton sa police station, no, sa PNP kag sa iba naton nga mga friendly forces, so may ginahatag kita nga mga augmentation halin sa mga other forces like Philippine Army. So gina-assured naman diri sa sa Hinigaran PNP nga handa kami sa tanan nga mga at ginasigurado namon ang mga seguridad sang pumuluyo labi na sa mga botante naton nga this coming May 9. So ginaklabay naman sa sa mga taga Hinigaranon nga kung may mga daw hindi maayo nga mga tao kag hindi nila kilala, mag-report report dayon sa police station para ma-verify nato ng ini nga mga tao. Aha. On that note, Captain Ryan Villasario, sir, salamat gid sa time. Good luck dira sa inyo. Halong gid permi. Yes sir, good morning and thank you man sir. Action Hotline. Ang hepe sang Hinigaran PNP, ti gina-check pa nila subong kung bala ini election-related incident. Now, may araw na sang CCTV nga nakuhaan o kung tigayon nga na kuha na provide sa police. So more or less may giya sila. May ideya kung anong salakyan na gingamit. Asto kung sino itong mga individual nga sakay sa itong salakyan nga nagpadulong dito sa duha ka mga barangay Kagawad nga sanday Kagawad Marciano Dizon kag Jose Froilan, no, taga barangay 1 ini sila dira sa Hinigaran.